Answered prayer para sa mag-asawa nga sa Alex Gonzaga kag Mikee Morada ang panibago nga pagdala sang actress vlogger sa ilang nga anak. Sa emotional post ni Alex nga kahapon, malipayon sini nga ginpahibalo nga nagabusong siya liwat. Matapos nga 3 ka beses gid nga nahulugan sang una. Anong katuig na sila nga kasado sang iyabana, kag apisar 3 ka beses sila nadulaan sang mangin anak, wala sila nadulaan sang pagtuo kag padayon nga gintugyan ang tanan sa Ginoo. Gindala sini sa video compilation ang tanan nga masubo nga mga tinion, kag ang mga tion nga padayon sila nga naglaom. Ginpahayag ni Alex nga nagapreparar na sila ni Mikee para sa in vitro fertilization o IVF antes nila na-diskubrihan ang natural pregnancy sang aktres. Tuman ang ilang pagpasalamat sa tanan nga nagsuporta kag nagbulig sa pagpangamuyo para sa ila bilang soon-to-be mommy and daddy. 2024 sang katapusan nga nahulugan si Alex. Samtang antes na nahulugan man siya sa 2021 kag sang 2023. 2020 sang ginkasal sa Alex kag Mikee matapos ang 4 ka tuig nga dating stage.